Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isla sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Masobra sa 1 bilyones pesos nga questionable nga mga transaksyon ang inisyal nga nakitaan sa Truth Commission ni Mayor-elect Adi Benitez sa Leonardia Administration. LPA, ginapaabot ka mga isa ka tropical depression. Sa banwa sa San Enrique, nagabantay Tianggi gintino sa iyang customer, patay! Negros Occidental may 140 ka mga bagong dengue cases. Kag sa Good Vibes, Kuya San Agustin Bacolod daga sa ulong sa ila ika-60 nga founding anniversary. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, low pressure area ang mahimo mag-develop sa isa ka tropical depression. Alas 10 sini nga aga ang LPA ang yara sa 365 kilometers west sang Subic, Zambales. Suno sa pag-asa, mahimo ini mag-develop sa isa ka tropical depression sa sulod sa 24 oras. Kung magsulod na sa par, pagatawgon ini nga kaloy ang southwest monsoon ang nagaapekto sa western section sa nga Visayas kag Mindanao. Ang bilog nga Visayas, pati na ang Palawan, Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro mga-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang LPA kag southwest monsoon. Sa number 9, presyo sang diesel malapit na lang maglabot sa 90 pesos ang kada litro karon nga may panibag-o naman nga oil price hike subong adlaw. Isa naman ka oil price hike ang ginpatuman sa mga oil company subong aga. Ini ikalima na nga asod-asod nga simana nga nagmahal ang krudo. Samtang ang ikaapat naman nga sunod-sunod nga simana nga nagsaka ang presyo sang gasolina. 1.65 ang ginsaka sa kada litro sang diesel nga karon malapit na maglabot sa 90 pesos. Samtang 50 sentimos naman ang ginmahal sa kada litro sang gasolina. Damlag pa nagpahayag ng Department of Energy nga posible maglabot pa sa 1 kagatos ka pesos ang kada litro sang produkto petrolyo. Kung magpadayon ang saka dala sang Russian Oil Bank pati ng pagsaka sang demand sa pungsod China kag Estados Unidos. Sa number 8, 11 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang yara sa Alert Level 1 sumugod Hulyo 1 tubtub 15. Bacolod City nagapabili naman sa Alert Level 1. Nalakip sa Alert Level 1 ang Cadiz City, Candoni, Talisay City, Victoria City, Enrique B. Magalona, La Carlota City, Pontevedra, Pulupandan, Sagay City, San Enrique, kag Valladolid. Ang nabilin nga bahin sa Negros Occidental ang yara sa Alert Level 2. Sa Biluga Region 6, ang Antique na lamang kag ang Negros Occidental ang may mga banwa kag syudad nga yara sa Alert Level 2. Na-de-escalate na ang nabilin nga iban pa nga probinsya kag highly urbanized cities sa Western Visayas sa Alert Level 1. Sinilamang ginpagwa sang National IATF ang Alert Level Classification para sa July 1 to 15 gamit ang bag-o nga mga matrix para sa Alert Level System. Ang Case Risk Classification ang nabasa na sa average daily attack rates kag total bed utilization rate. Ginbag-o man ang tabulation sang total bed utilization rate kag average daily attack rate. Samtang sunod sa Provincial Health Office, wala sa namutikan nga pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Padayon ang swabbing sa mga port of entries kasubong man sa mga close contact sa mga COVID positive. 64.47% ang fully vaccinated sa Negros Occidental kag 59.04% naman sa mga senior citizen. Nagaswab na lang kami sa airport, sa port, sa mga symptomatic, o sa mga may fever. Kag sa mga hospital, nagaswab sila sa mga those managmata, manog surgery, amo na lang. Kag mga high index, mga suspicious cases. May high index of suspicion.
ang mga may contact sa positive, amo naman lang ang ginaswab. But lately, jutay lang din ang ginaswab. Although subong, nag-amat-amat naman kami balik sa swabbing. Sa number 7, malipit sa 1.4 million pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa Bacong Negros Oriental. Samtang 3 ka mag-ulutod nadakpan man sa bypass operation sa syudad sang Kabangkalan. Arestadong 42 anyos nga high-value individual matapos ini makuhaan sa masobra 1 milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga sa bypass operation sa Bacong Negros Oriental. Ang suspect amo si Crisanto Saire. 3 ka mga dalagko kag 2 ka gamay nga sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang 200 grams. Ginabulubanta nga nagabalor ini sang 1,360,000 pesos. Samtang dakop man ng 3 ka mag-ulutod sa bypass operation sang Domingo sa Barangay 3 sa Kabangkalan City. Isa sa naaresto amo si Ruel Vicente nga ginalegar miyembro sang Bugalon Drug Group. Detained ba nang iya utod nga Sanday Dan kag Emily. 200,000 pesos nga balor sa ginapatian shabu ang nakuha sa mga suspitsado. Kaso nga paglapa sa RA 9165 ang ila paga-atubangon. Sa number 6, bantay sa Tiangge, patay matapos tiruhon sang customer. Patay ang 51 anyos nga si Milo Guanzon matapos ini ginluthang sa iya ginabantayan nga Tiangge sa Barangay Nayon sa San Enrique sang Domingo. Sa investigasyon sang PNP, ang suspect ang nagbakal pa sa Tiangge antes ini magpagwa sang armas kag iya gintiro si Guanzon. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Suno sa PNP, sila ang may person of interest na kag sila ang may ginalantaw naman nga posible motibo sa pagpatay sa biktima. Nagapadayon pang ilang nga investigasyon. Sa number 5, DOH personnel magatalo sa mga job order casuals agud mapadayon ang vaccination. Sa Hunyo 30 na lang, kutob ang mga vaccinators kag job order casuals nga nagaserbe sa mga vaccination center sa mall kag sa mga kabaranggayan. Gani sa madason nga simana, mga medical personnel na halin sa Department of Health Regional Office 6 ang magatrabaho sa mga vaccination area. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sang City Health Office, kutob na lang sa Lunes kag Biyernes ang mga vaccination sa mga mall. Bisan pa majutay na lang ang nagapabakuna, ginsiling man ni Miraflor nga nagapabilin nga wala sang nag-expire nga supply sang COVID-19 vaccine sa mga cold storage facility sang syudad. By next week, instead of Monday to Sunday, Monday to Friday, nang taanay kay DOH lang nga personnel ang maman. So, Sige pa sa malls gyapon. yeah, kuan lang SM and Ayala. For the meantime, nga ginawalat ang staffing from the incoming administration. Sa number 4, sa Moises Padilla, tigayon na kapiyansa ang Vice Mayor, 3 ka mga konsehal, punong barangay kag bana sini angot sa kaso nga murder nga ginpasaka batok sa ila. Ini ang ginakalipay kag ginaabi-abi ni Moises Padilla Mayor Elia Garcia Yulo sang Sabado na release gikan sa National Bureau of Investigation Custody sa Vice Mayor Ian Villaflor kag Councilor Jimmy Don Plaza. Sang Biyernes naman na release gikan sa Moises Padilla PNP sa Councilor Morito Flores kag Vincent Garcia, punong barangay Feli Villaflor sang Quintin Remo kag bana sini nga si Jonathan. Sila nagpiyansa sang tig 200,000 pesos sa korte. Suno kay Yulo, tigayo na nga makabalik sa normal ang ilang kabuhi bisan pa pag-function sang sangguniang bayan. Na-re-elect suno kay Yulo ang vice alkalde kag si Konsehal Garcia. Nagapati si Garcia Yulo nga ang anom ang ginpatu-patuan lang angot sa pagpatay kay Moises Padilla Councilor Jolomar o Holomar Hilario sang 2019. Ano may parigod kami pahingan after sila ka month na kuha na sila pag mabalik sa normal ang mga buhay nila, maupod na sila mga pamilya. Ang dako ang kalipayan. Sa number 3,
Kasong malversation, falsification kay graph batok kay Anay Bacolod City Mayor Joy Valdez ang ginbasura sang Sandigan Bayan. Ginakwit na sa mga kaso si Anay Mayor Joy Valdez pero ginmanduan siya sang Sandigan Bayan nga ibalik ang sobrang reimbursement sa mga naggasto sang syudad. Sandig sa records ng korte, nag-ugat ang mga kaso batok kay Valdez sa ginaligar overpayment sa mga alteration sa disbursement vouchers sang 2004. Ginsilinga ang Anay Alcalde ang authors ang ginaligar falsification o kung may iban nga persona nga nag-alter o kung nagpeke sa mga supporting documents para maklaim ang reimbursement. Mga katapos ang Commission on Audit ang nagtestify nga may mga cash slips nga ginpeke para mabato ni Valdez ang masobra 279,000 pesos nga reimbursement halin sa gobyerno sa baylo nga 4,843 lamang. Pero napaslawan ng prosecution nga mapatod ang nagpeke sa mga dokumento kag ila gen-identify ang Anay Alcalde bilang presumptive author bangod siyang nagbenepisyo sa reimbursement. Pero gindugang man sang korte nga bisan acquitted na si Valdez bangod sang kapaslawan sang prosecution para mapatod nga siya ang guilty beyond reasonable doubt, kinahanglan niya gihapon nga bayaran ang sobrang reimbursement sang syudad. Sa number 2, $140 ang bag-o nga dengue cases sa Negros Occidental sa June 12 to 18 na report sa DOH. May bag-o man nga na-record nga napatay bangod sang dengue. Humalin Enero tubtub June 18, 1,368 ang dengue cases sa Negros Occidental kag 7 ang napatay bangod sang dengue. Kuni paanggid sa kasubong at tion sang 2021, 605% ang saka sa dengue cases. Sino kay Dr. Jessica Fama, Medical Specialist 3 sa Provincial Health Office, wala nagdangat sa karon sa alert threshold ang kadamuon sang dengue cases sang probinsya pero sa gihapon hindi pa ini estable kag mahimo nga sa anuman nga oras sarang ini nga magsaka. Samtang ang Bacolod City naman may 22 ka bag-o na record nga dengue cases. 238 sa kabilugan ang na-report nga dengue cases sa syudad. 4 naman ang napatay. Sa Western Visayas, malapit na sa 4,000 mark ang dengue cases nga na-record. Ang probinsya sang Antique ang nag-record sa pinakamataas nga new cases sa amo nga semana, 187. Nagbelow na kita sa alert threshold. Pero last week, above the alert threshold kita. Subong nagnubo, but that is still not a stable. Hindi pa na siya stable sign. It could still go up the succeeding weeks, no? So, amo na siya, no? Kinanglan mga pumuluyo, mga 4S git. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May masobra sa 1.5 bilyones pesos nga mga questionable nga transaksyon nga inisyal nga nakita sa nga Truth Commission ni Mayor-elect Albi Benitez sa Leonardia Administration. May report si Romeo Subaldo. Kuni base sa Commission on Audit reports humalin sang 2017 tubtub 2020, may masobra sa 1.5 billion pesos nga mga transaksyon nga gin red flag o kung mga questionable nga mga transaksyon ang syudad sang Bacolod. Inisunod sa kay Marilu Reyes, ang State Auditor sa Commission on Audit Central Office. Parehos na lamang sa 38 million pesos nga balor sa mga medical supplies kag PPEs kung saan in cash advances ang gingamit sa pag-purchase sang 2020. During the pandemic, the process for the procurement process has already been streamlined to facilitate the procurement of goods to address the COVID-19 pandemic. What happened was, even if the process has been already simplified, what the city government did was to procure these goods, these PPEs, and paid it in cash, which is not allowed under the rules in government procurement. Pero patag niya, mahimo nga nakahimo naman sang tikang o kung ginaksyonanan sa syudad ang mga COA findings. Well, actually, some of these findings might have already been addressed, but based on the action on prior years audit recommendations, there's still a lot of audit findings for the period covered that have remained unimplemented, and there are some which have been partially implemented. But there are those, of course, which have already been addressed. It's probably the
timely committee would have to look into. Pinagi sa sining report, dili pagasuguran sa Truth Commission ang ilang pag-usisa sa mga transaksyon sa Lunardia administration. Sunod sa spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez nga si Attorney Lizander Dilag, ini para masabat ang palamangkutanon sang tanan, kag para kung may indi amo, hindi na masulit pa. Ang palabuton, matadlong na natin, we learn from the lessons of the past and correct them. That is the gist and the essence sa atong paglunsad sa Truth Commission. Sa ilang pagpungko sumugod Hulyo 1, lantawon nila kung may mga makuha sila nga mga ebidensya. Kag kung may ebidensya, may mapasakaan sang kaso sunod sa incoming city legal officer nga si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ang committee that will be created, we will be investigating these COA findings and we will recommend for proper actions. Ang aton gusto ta gadalita na tapos sa dayon mo. Kung may proseso ta na ginano, hindi ta maabad na sa layan na dayon. Gaan ang mga tao na anak na maexplikan anay nga nag-amuni. Patag sang incoming city administrator nga si Attorney Pacifico Magari III, iniamangin balasihan man sa mga mangin kabangin sa Benitez administration sa commitment ni Benitez nga good governance ukon maayo nga panghimanwa. It goes without saying that during his administration, the employees that under him will be also be covered by that good governance, that expectation. So it's not just to find out what happened in the past, but it's also moving forward to ensure that there's a good governance in the city of Bacolod. Tingwaan nila nga may resulta kang ebidensya ang ilang ginahimo nga pag-usisa sa una nga 100 days ni Benitez nga magapanumpa bilang alkalde sa Bacolod sa Biyernes nga adlaw, Hulyo 1. Sa Good Vibes, Kolehiyo San Agustin, Bacolod, naglunsar sa isa ka photo exhibit sa mall sa pagsaulog sa ila ika-60 nga founding anniversary. May report si Nico Delfin. Sa ginbuksan nga photo exhibit sa SM City Mall, liwat nga natanaw sa mga alumni, mga manunudlo kag school staff sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod ang mga litrato sugod sang gintukod sadto ang Kolehiyo San Agustin, Bacolod sang July 8, 1962. Ang exhibit kabahin sang pagsaulog sang 60th founding anniversary sang eskwelahan. Suno kay Father Arnel Dizon, presidente sang CSAB, sa mga laragway makita ang pagpanikasog kag mga nalabot nga kadalagan sang Agustinian community sa sulod sang 6 na kadekada. Its picture would symbolize a particular achievement and of course the struggles behind the achievements of our predecessors. So as if we are looking back but with pride and gratitude because we have accomplished all these contributions to the community. Makita man sa exhibit ang mga kilala nga alumni sang CSAB na naghatag bugal sa pungsod ilabi na sa mga Negrense. You know, when we are faced with challenges ahead of us, the more we are committed to give our best. So we are preparing for... Indeed, Bacolod is witness to how your fine institution has grown and has guided thousands of students to be the leaders and community contributors to our city, to our country, and to the world. Madamo pa sang nahanda ang aktibidad ng kolehiyo sa Hulyo 8. This nerd team sees AB at 60, grounded in values and excellence, ascending with optimism. Our exhibit will showcase how CSAB evolved in 60 years and continuing. Sa piyakman sa mga naagyan nga pagtilaw, tugas ang pandemic, nagapasalig sang ila commitment ang pamunuan sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod para mapalabot ang dekalidad nga edukasyon sa mga Negrense tubtob sa madason nga dekada. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, do isa lang to ka walk sa memory lane kung magkadto ka to sa photo exhibit sang Sanag. Siyempre, Nick, gina-congratulate natin ang Kolehiyo San Agustin, Bacolod. 60 years, ha? Sa paghatag sa edukasyon. Makita man to gali, Barb, sa mga distinguished nila nga mga alumni sa exhibit. Kag amuyad to ang mga napulo ka mga balita sa Isla sang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot.
Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Necrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.